Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, And educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:08 na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Online sa Firing Line. Di siya mo. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinarya kita sang panahon. Check na to nabing aton siningalakat sang panahon kay medyo maulano ng aton sini palibot kung kaysa grabe man nga init. Pero kuha na, daw patas-patas malak. Pero anyway, sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayong gabi. Mayong gabi, Aksyon Bryan, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa aton tiyempo sininga gabi, no? Huwebes, kita karon, Disyembre 9, tuig 2021. Sa liwat,
o kung sa gihapon naga-influensya ang Sirline, naga-apekto diri sa aton sa Kabisayan. Lakip na ang Western Seaboard o kung Western Visayas, no? Upod ang Caraga kag Northern Mindanao. Ang idulot ya sini among magalumon ang kalangitan. May dala ini siya lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Abuto naton may ulan pa sinigay apon nga aton mabatyagan, no? Karon mga gabi o kun buhat sa gagahon. Ang northeast monsoon nga ikadua nga weather system apekto dito sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Kabikulan, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, mga extreme northern Luzon ni Aurora kag Quezon. Ang ila Chimpo yan magalumon ang kahawaan nga may mahinay lamang o manipis nga mga pag-ulan o kung pagtulo-taliti. Tugay na sa northeast monsoon subong man Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Northeast monsoon sa gihapon pero may pag-guom-guom ang ilang Chimpo sang kalangitan hasta nga magalumon nga ilang kahawaan nga may dala manini naligwin nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan. Ang wind forecast kag coastal water conditions ang seaboard sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao kag sa iban nga bahin sang Mindanao ara sa sarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na amin na nasidlangan pakadto na amin na nakatungdan ilang kondisyon sa kadagatan nara sa kasarangan hasta sa mabalod ang ilang baybayon. Kag diri sa aton sa Kabisayan, Western Seaboard lakip na ang Central Visayas, Eastern Visayas, subong man ang Luzon. Ari kita sa kasarangan hasta sa may kabaskugon man nga huyop sa hangin magahalin na aminhan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag sa gihapon ang man sa gihapon aksyon ng Bryan, no? Na kasarangan hasta sa may mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton astronomical tide. Alas 6:49 kagina 0.4 ang aton nga hunas magabalos ang taog alas 2:06 karon sa kagahon 1.7 metro ang takos ang kadalumon. Kag alas 5:22 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ni siya alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 29 sa gihapon o kon 77 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit. Aksyon Bryan. Munilakat sa aton nga tipo sining gabi. Matulog tawhay sir Gan, no? Makuha na. Plupanilag lang ta, no? Para lang yapon ulan, no? Maulanon lang. Sir Gan, salamat. May gabi. Sige, sir. Sige, sa mga utod ta dira nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Semla City 12 na subong nga adlaw Webes kita Disyembre 8 na o kun 9, 2021. Aksyon Firing Line. Bao miyara nagid lamang kita sang 16 dias ang nabilin kag Pasko na samtang 23 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang 2022 mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaaksyon. Ang aton sa text hotline na 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Firing Line. Aton sini pamangkot mga kaaksyon subong nga gabi, may mga questions sa aton sini nga mga presidential aspirants subong nagapapili presidente kung sino sa ila ang may luyag nga ipadayon gid ang pag-imponer kag pasaron ining nasambit iyang death penalty mga kaaksyon sa mga heinous crime ka mga dagko nga mga kaso. Aksyon Firing Line.
Kung kamong pamangkuton ko, kung may ara abis ang presidente nga maghambal nga gusto niya ni o kung nagapapili subong nga gusto niya ni nga padayunon kung siya ang magadaog. Pabor bala ka mo? Action firing line. Take note hindi ni saya death penalty sa tanan nga mga cases. Kay basi bla pati pangawat damangda iutdan ta ulo bla. Action firing line. Kuan na nga, heinous crime ng grabe na gid nga pagpamatay bla. Rape o inang kaso nga korupsyon, droga, mga muna bla, no? Kamong pamangkoton ko, kung may isa abi sa pila ka mga nagapapili presidente subong, nga gusto niya ipadayon, butohon nyo bla. Action Bryan Morden. Action firing line. On board na, dobla sa nuwabeng tak na siring nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang linagumba kag mga kaulumol nga balita sa aton siring nga pagpangalagad? Pwerte nga balita subong sa Negros Occidental Police Provincial Office kay kaina sang aga sa area sang Calatrava. May ara didto sa isa ka tawo nga nasapwan patay, nagahulid na lang sa iya siring nga motorsiklo, may pila sa ulo sa pagpangluthang. Action firing line. Ginsundan ini sang isa ka manog baligya sang prutas, negosyante sang prutas nga ginluthang siniman nga aga dira sa syudad sang Talisay. While nga nagapaatras ang iya sini nga kantero, ang kantere nahulog sa kanal kay syempre why ni siya control kay may pilas na siya, patay man niyo. Action firing line. Didto iya sa ilog mga kaaksyon kahapon, may isa ka nabuta sa tato nga tawo, ang nasapwan man patay sa kanal, ginwigit. Ang pagkapatay sa iya siniya, ginlaslas ang liog, paagi sa paggutrab gamit ang kutsilyo, kag linampusan pang ulo siring biktima. Action firing line. Ang masubo man nga balita didto yas Kawayan, kahapon manini kay may mag-asawa nga nagasakay sa motorsiklo, nagapadalagan, of course, hinali lang gumawa ang tricycle, pero layo pa man kuno ato, lumikaw, paglikaw, sumaka sa gutter, pagkatapos lumapo sa may tiyangging nga gamay, dumiretso pagid sa punuan sang ipil-ipil, patay ang asawa, mga kaksyon. Action firing line. Pwerte nga balita kahapon kag subong apat ang patay sa probinsya sang Negros Occidental, sining nasambit iyang aksidente kag pagpangluthang. Action firing line. Kumusta iya ang bantay bukid didto sa Kadisirima Kaksyon nga nagpinalupok sang iya armas ngati naigo tong isa ka tuig kag napulo ka bulan nga bata nga way gid ka maang-maang kag napatay. Action firing line. Amo ning nami man ni kuano no? Nami man ni iintra sa bitay. Mga tawo blangati do sa mga into sang sagi ka pinalupok sa mga armas nila hasta mga anghel nga way pa sang animo kag way panalipay sa sining kalibutan, nagkalaigo sa katuntuhan nila. Action firing line. Ay susko. Anyway, sa mga balita, mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, may isa iya ka traveler karon ipauna ko libla kay Aksyon Marlon Hinavia kay ini kululbaan nimo may panghangkat patadon subong sang Omicron, pagkatapos may mga traveler pataya nga mga butigon. Action firing line. May traveler nga nadakpan nga nagpresentar sang iya sini nga RT-PCR test mga kaksyon nga negative. Igo morahon pikoy. Action firing line. Si Aksyon Marlon na karumaplastar isa-isa kag porting balita aksyonan sa Kapitolyo Provincial no. Kay i-anunsyo ni Governor Jose Yoenyo Lacson masunod nga adlaw ang bonus sa mga empleyado sa probinsya. Hindi kuno madubo sa 40,000 pesos mo. Action firing line. Do ka nami ini nga balita no. Do ka nami no ti kundi bisa mag-call 40 na lang din ka pa imo mangita amo nang bintaha kung nagatrabaho ka regular sa gobyerno. Action firing line. Ang mga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, i-check ko ni karon ko malambot ko kay do may reklamo sa konseho sining isa ka hospital diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Pribado nga hospital mga kaksyon no? Pribado nga hospital. I-check tani karon kay nakasulod na nga reklamo sa sanggunian pang lungsod diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line.
may ara man sa mga apat katanga mga taga-sagay nga may ara sang pike man nga vaccination card nga nagkaladakpan man diri sa Bacolod. Firing line. Ay naano nga sistema ini man do kahapos man lang sini nga mga bagay nga ginapabudlayan nyo ginang kaugalingon nyo naano ni sila yaman. Aksyon firing line. Samtang i-check ko ni taning sa Central Negros Electric Cooperativo. Kaya mga reports, mga kaksyon, kung isubong may ara sa mga, kung may bill kada, kag hindi ka na gusto nga magpila pa sa pinakalawig nga pilahay dira sa Seneco kay hasta subong, kulang gyapon ang sistema sang ila sinibinera na isang kuryente da, balayran mo, bill mo da, may mga payment center, mga kaksyon, diri sa syudad sa Bacolod, and maybe siguro sa mga banwa kag syudad nga nasa kupan sang Seneco, natukiban, ngang iban, may ara sang hindi ya accredited or way sang labot nga payment center sang Seneco. Aksyon firing line. May ara, we don't talk kung may nagkaladakpan na sini. Pero may mga reports nga nagalagaw suwong. Galing na tawagan mong Seneco ho daw alang-alang pa si Matinion. Si Ma'am Malo, pagparing ta, nagring, pagbaring taliwat, na off na. Aksyon firing line. Kano na, adlock na isla maghatag ya sang ila sining information para sa ikayo sa mga konsumidor sang Seneco man. Kaya kung kita diri, hindi kita maka-explicar sina todo, may kay silaya kay ila niya trabaho nga mag-inform sa tao pagi sa aton nga pagpangalagad. Aksyon firing line. Tika mo dira nga konsumidor, once nga nagabayad ka mo sang bill nyong hindi sa Seneco office mismo, koy dahog ka mo magbayad da nga basi fake ina ha kay manginte thank you ginang kwarta nyo. Aksyon firing line. Tapos wala man sa mga payment center, mga kaksyon, nga nagabaton sang reconnection kung nauddan ikaw. Di mo taning gusto ipaklaro tabla sa Seneco ha, pero ang general manager subo nga si Sir Danny Pondevilla, basi alang-alang pa nagakonect kami na si mo Sir, basi pa naman masabat mong tawag nato na. Aksyon firing line. Ang amon bulig na direkta sa mga konsumidor kay I am pretty sure hindi nyo ni malambot sila ya house to house nga maistoryahan nyo ni sila isa-isa nga may amo na galing nga mga modos subong. So, diri pagi sa Aksyon Radio Bacolod via Facebook Live, via sa aton sining item da karon nga sulaton sa amon nga news center, and via sa aton sining airwave diri mabatian nga may amo-amo sila nga sitwasyon sining mga payment center nga basi fake ini kag pikoy ini sila. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 21 na sa aton sining pagpangalagan. Aksyon firing line. Balikan ko na karama kaksyon na sa aton sining pagpangalaga ng mga balita lokal diri kita anay sa nasyonal. Gamay na gini sa nasyonal kay Malacanang subong ginakondina ang pagpatay sa isa naman ka miyembro sang media. Isa ka journalist mga kaksyon didto iya sa Calbayog City, Samar kagabi gid lamang. Aksyon firing line. In the person of Jesus Jess Malabanan mga kaksyon, no? Isa ka reporter sa Manila Standard based didto sa Samar mga kaksyon. Kag ini siya ang gaglululantaw gid lamang sang TV sa sulod sang iya puloyan nga ginluthang sang gunman sang way gid nahibalan kon sino ato. Aksyon firing line. Sang 2017 ining si Malabanan nagpangayo naman isang tabang galis pulis kay kaagi man siya nga do tuyo man nga tumbahon. Aksyon firing line. Di subong ginapaimbestigahan mga kaksyon kon may relasyon siya sini nga trabaho nga pagka-media or masi may iban siya nga mga problema personal magluwas sa iya sini nga trabaho mga kaksyon. Pwerte, no? Ang ining mga nagapamatay sa media kung may relationship gid man ang pagpatay sa iya abi sa kwan sa inang ginatawag naton nga trabaho abi. Ti ini nga mga tawo nga nagapamatay sa media nga kon malawagan mo ngalan nila kag ireklamo sila tapos mangakig sila ka mga immature sang ila nga huna-huna. Aksyon firing line. Kaya dapat huna-hunaon yung ang katapo sang media, kami naga-inform lang gid sa publiko kag kung kisa may mapiktan ginada, like for example kung ginakwaan kay mo ya sang side mo don di ka pa magsabat for your own benefit abi, kung kisa daw kapigado man. Aksyon firing line. Kung hindi ka gusto mapitkan, dahimo ka sang matarong nga trabaho. Daw mala na taning media mo, no? Daw mala na kontani. Kay kun way gurong media sa kalibutan nga ini, ambot lang kung ano magkalahinabo sa aton. Aksyon firing line. May media pa gani kung kisa ho, may mga katabo pa nga hindi amos palibot Aksyon firing line.
Sige, ulat-ulaton tani mga kaaksyon kay ti inang ang aton sining Malacanang sunod sa report nagakondena siri kag paimbestigahan. In fact mga kaaksyon ang ang Presidential Task Force for Media Security magapadulong didto sa Samar mismo to investigate personally sining pagluthang patay sang kay Malabanan mga kaaksyon. Si Malabanan kung di ka magsala ika-22 na nga mga miyembro sa katapos ang media mga kaaksyon nga napatay sa idalom lang sang Duterte administration. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon didto sa national, ang Department of Education nagaapila sa Commission on Election nga dungag-dungagan man ang ila honoraria sa panahon sang eleksyon. Action firing line. Medyo nubo-nubo kunong ginabato nila sa panahon sang eleksyon mo. Ti subong, medyo damo naman kwartang Pilipinas, porte naman ganing was aganay sang kwarta sa mga politiko, ti mga honoraria sang aton manunudlo nga mo ang nagapatigayon sang eleksyon, iring mga election board naton, mga miyembro nila, kag iban pa dira, patas-taasan man ang ila sini honoraria. Action firing line. Sa nagligad to, nag-file na ni sila sang petition, pero to, why gid to tulupangdan, gin-reject pa sang COMELEC, no? Ti subong, liwat sila nagpanawagan nga dungag-dungagiman. Action firing line. Sige, kabalo kay ni mga manunudlo ta. Amo ni silang gabantay sang baluta mga kaaksyon, no? Amo ni sila naga-secure sang baluta. Ang risgo sa ila aragid, no? Labi na gid kung ang lugar abi kainit sang eleksyon, may ara sang singki anay sa enkwentro sa magtimbang nga bahin. Ang mga manunudlo ta sa tion sang eleksyon amo ning mabutang kung gisa sa palaman. Action firing line. Kay kung isa naga-ilinaway na dang mga tawag sila gani, mga bantay blas ang aton sa mga politiko, dira sa kwarto mismo, do sila pa nang hari kung kisada sa mga manunudlo nga, do sila pa nag-ilinaway ang mga manunudlo, kisa katurong na lang ng mata sila mo. Action firing line. Tiyambang sa mga manunudlo, dungagin nyo man, maluoy man ka mo, no? Kag kung isa gaan papagkaon, nga do hindi mensindi. Action firing line. Kabay pa matalupangdan sa COMELEC mga kaaksyon Pero kung isa may mga manunudlo, manablad ang dalag ko man ang baton, kung isa sekreto lang. Action firing line. Isa naman na gani aksyonan sang allowance aksyonan, no? Halin sa COMELEC, may lain na sila nga allowance. Action firing line. Anak ka baton allowance lin sa kwan, subong ka yum-yum na sa Action firing line. Basi gambal sa duwa ko nang inawati-batian, Aksyon Bryan, no? Doon hindi ako magliwat, kada ginakonsensya ako. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita mga kaaksyon sa COVID-19 suno sa Department of Education sa palaabuton nga end sinibulan sa Disyembre, i-assess na nila ang ang aton sining pilot testing, sining face-to-face ang mga kabataan sa eskwela mga kaaksyon. Action firing line. Nag-start kita madumdumanyo Nobyembre 15, 2021 kag dumayong resultado na subong December 9, 2021, lapit na isa ka bulan so far, way sa may gin-report nga nagkala COVID nga mga estudyante o kon manunudlo, mga kaaksyon. Ati mayo, at least na kuha na testingan ta na, kagayang pretty sure, dason nga tuig, halos nga mga bulutuan ni amat-amat, di nga mga bukas, liwat mo ti salamat, gid sa Ginoo daw, mabuhi ang halos tanan sini. Action firing line. Ang COVID-19 subong adlaw mga kaaksyon yara sa 562 ang bag-o, ang aktibo 2,169 na lang, kagang patay 49,936. Action firing line. Ang mga ginabantayan subong sa Manila mga kaaksyon nga mga international flights amo ang pag-abot sang aton sining OFWs kag mga utod ta nga iban mga kaaksyon nga naga-travel pa uli diri sa aton. Action firing line. May mga pungsod subong nga tigina-monitor sa gihapon sining Omicron nga ini, even though nga ang aton sining World Health Organization nagmensyon nga hindi ni siya muna ka didli ini si Omicron, pero kadasig sa iya manglaton sa aton sining mga kauturan. Action firing line. Amo na nga grabing monitoring subong, grabe ang strikto, grabe ang mga ginahimo nga pagbantay karon sang aton silipungsod diri sa Pilipinas. Action firing line. Ina ako wag gitaga kontra, the best ginahimo kailan tawa to last year.
kay medyo may pagkahalog-halog patato kundi daw dinagsa kita di sang COVID-19. Aksyon firing line. Nagadominar subong amoning Delta pero hindi gid man tuman. Si Delta amoning didli pero hindi siya 3 times lang ang kadasigon sa iya panglaton, no? Si Omicron niya hindi. Dito sa Europe, may ibang nga mga pungsod sa ibang nga pungsod subong sa kalibutan, mga kaksyon, nga ginarali tuya subong sa mga tawo ang ginapatuman nga hugot liwat nga paggamit sang face mask, ang pagkontrol sa pagsulod sa mga establishmento, ang pagpugong sa pagkontrol sa pagsakay sa mga salakyan, kag pag-travel dito bangod sining Omicron. Grabe nga ralihay to subong sa ibang nga pungsod, mga kaksyon. Ang mga tao to nagakakadto sa violente yang nga sitwasyon mo. Ilinaway sila sa mga kapulisan bangod nga hindi sila gusto nga ibalik liwat ang mga border controls, ibalik liwat ang mga control nga may mga kung ano na lang ginahimo sila to. Action firing line. Sa iban nga pungsod sa Sirimat Tinyon, may nagkalapilasa na ganimo. Action firing line. Now, diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaksyon, may ara iya sang nadakpan nga naga-bit-bit sang RT-PCR test, mga kaksyon, nga negative ang result. Pero sang natukiban, inigali iya, pike. Action firing line. Once, aksyonan liyog tabay kay Aksyon Mar, once gani makaksyon nga fake inang RT-PCR nga ina, hindi ta sigurado kung kumusta inang tag-iya sinang RT-PCR test nga ina makaksyon kung ina siya bala secure, wa isang may ginabatsyag, hindi carrier sa naman nga sahi sang variant sang COVID-19, ukon sulhay lang gid siya, ukon base makapanglaton siya dira sa iya sini pamilya kag ay nano nga sitwasyon man. Tisubong ang probinsya ginapapreparar nga kasuhan. Ti dapat kasuhan gid niya, no? I-check ko ba Aksyon Marlon hinabiya kon inang ato nagliligan nga may mga fake man nga mga bit-bit sining mga RT-PCR test nga ini kung nagkalakasuhan na ni sila. Kay subong sini, grabe nga strikto sang aton probinsya pero nagakalutsan man gyapon. Kay ti, amo malang na mo, ang taos kalibutan, manog into kag ang nagakaintuan. Ti, ini siya, nagpuli di siya sa aton sa Negros Occidental. Bit-bit niya ang iya papiles, nga kunuhay daw ka okay gid. Puli siya, riktas balay nila. Igo murahon, hindi siguradong iya kaugalingon kung ano nga sitwasyon kay base bit-bit niya man ang coronavirus man. Action firing line. Ti, sini nga Disyembre, sigurado kita nga ang mga travelers naton niya, kag mga inbound nga mga travelers naton, magdagsa gini mo. Sa mga kasagsagan sa mga 15, 16, pasaka ginatuya sa 31 sa December, sigurado gikong Negros Occidental ni puwerte nga mga utod nga pululi di. Action firing line. Te kon sigihon taning mga piki-piki nga ini, kag kung may mga dala kamo da nga virus, ti next year basi palayo lang mag another wave naman kita kag mag-surge naman si COVID-19, mamroblema naman ta. Ang mga balita na Aksyon Marlon na via dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Areng detalye ni Aksyon Marlon, Aksyon Mar, maing gabi. Aksyon na Bryan, mayong gabi na tulo di malasan ng isa ka taga-suran sang Himamaylan. Ay nagastuhan na siya sa pagbakal sang peke nga negative RT-PCR test result. Nagastuhan pa rin siya sa pagpa-swab test niya Aksyon Bray. Amo ni sa ang una nga tinuga nga nasampulan sang pagwaksyon Bray nga executive order ni Governor Bong Lacson nga sinuman ang matukiban nga nagapalusot sa mga dokumento pagsulod rin sa Negros Occidental i-obligahon gid nga magpa-quarantine kag magpa-swab test kag ang swab test kaubayad na. Una ang nagabayad is provincial government pa subong ikaw na bayad kasuhan ka pa. Away na to galing libre Aksyon Bar nagligad to, why na to? Ang libre Aksyon na bayar gyapon pero niyagin disenyo na Aksyon Bray sa mga violator.
Sa mga kwan abi, may mga violation. Oo. Nagapeke sa ispas, nagapeke sa RT-PCR test. Ati bagay ginman bagay ginman amon sina. Gindi sinyo, gid aksubray sa ilan. Parang at least may mga dodla mo bla. Nan. Ining nadakpan, nagson-Bryan nga nag-usar sang peke, ng RT-PCR test, hindi lang isa-isa. Damo na rin sila. Damo na rin sila aksubray, iban gani, nakasuhan na. No? Ang natabo nga suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, kahapon nagabot ining isa ka persona. Galing wa ilang sumbray babalaan kung ano ni ang tindog niya, OFW sa retorting overseas Filipino, retorting resident. Basta, halin na niya sa may Metro Manila, nagabot kahapon dari sa Negros Occidental, ay isa nga destination is Himamaylan City, kaya taga Himamaylan City siya. Pag abot ang sumbray sa bahin sang airport, kincheck ang RT-PCR test negative result na gin-present niya. Why na damo ka mo na tukiban na yun aksumbray nga peke. Paano action Marman? May arada aksumbray ka bantay gin, kag may nagat-check ka na da. Ay ano naman, may ano man na sa, may code no balak sumbray. Was nga peke, daligid aksumbray matukiban. Kay ito sa Manila, kundi naliligat nga mga binulan to, may nagkaladakpan to nga tao to. Kaya baligya sang fake RT-PCR test negative result, ang bili aksumbray naga-umpisa 900, may ara nagabili nga 2,000. Depende guro sa ayo anay. Magdulo 2,000, magpa-swab test ka, mga 2,000 mo lang yapang gastuhon mo, sigurado pa? Ay nano? Gani man, galing kay base ko nagadali plan isa. Ang base uwayo siya sing ideya nga amo ni pasulundan kahugot sa distrikto sang pasulundan nga na-implementar de. Natabo ni Aksyon Bray, mayo ka malabutan pa ba ni sa Pasko? Pero si Diaz maning pagpa-quarantine niya. Kay hulaton gid niya ni ang resulta sang iya sa nagagin pa. Yes, naging swab test aksyon na Bray. Pasi kung di balason, pasi kung maglain. Pagkaya mo malay-malay. Pasi positive lao. Wala ka man kita pangayo. Palayo lang. Palayo lang, no? Kaya daw paspuas na kiba nagsumbray sa mga kaso sa COVID-19. Tiyaman yung hambal na Diaz, ang kaso, ara na, may blatter mo, may ara sang report nga gin subeter na aksyon Bray. Ining report ni, ara na, gin pasa sa Provincial Legal Office. Mga abogado na sa Provincial Legal Office ang mga matuon, depende ang sumpray sa kabugad sang kaso nga tubangon niya. Pero sa nabalaan ta, basta mag-fake ka-action Bray, sang paros ni RT-PCR test, laban-laban, ti may go ka sa ginatawag nga falsification of public documents. Gin-falsify mo, gin-peke mo, kag may harap pagkita sumpray nga na ano mong kasuguan. Gin design gin para sa siring COVID-19 response. Kaya gato ito unang sampulan gito bla dumdum gato sa mapukal. Lagyos bla. Pulis siya sa nga balas bata. Kumusta na to saya? Nakasuhan to sa Pan gito sa kaya mo to sa una mo nga violator diri sa Negros Occidental. Amo tong kasagsagan gini COVID-19 reporting linagsanay to Aksyon Bar no? Pinangita gito sa sang sakto nga tintog bilang provincial director po. Gin buslan ni Palgi si Kwana. Karon na liwat to tagal. Gin panuwagan gito sa action price sa kahanginan. Sikat sa iya mo. Di nakatuan sa balay sa barangay bata, tutulan sa insagida. Mo to sa una nga tinugay persona. Surprise sa ning suguan ako sa COVID-19 nga response sa ato sa gobyerno. Pero hindi to siya positive. Kung itanan nga mga travelers to ya, pag-abot diya during that time ya, gina-quarantine gidya unlike subong Aksyon Mar. Amo na galing, ti way takbalo puli sa balay niya rekta ya. May dalian to siguro. Pag isip sa mambukal to ila sa nga quarantine facility mo. Galumpat. Pag-isip, pag sumpray, kulang, no? Gin-check alistahan, no? Way sa gali. So, wala na siya kapag huway-huway sila sa balay sa barangay bata. Ining nagpeke sa RT-PCR test negative result. Ara subong sa Himamaylan. Kaya amo na pasulundan ang sumpray mo. Kundi itong destinasyon nga LGU, ang pulian sang violator, inang LGU, amo magsumpray, amo nang quarantine. May quarantine facility mangyapon na Himamaylan. Ara na siya, samtang nagahulat siya sang resulta sa isa nga swab test nga iya
kaugalingon gingastuhan. So meaning Aksyon Mar, sa airport pa lang mismo, why ni siya nakarikta puli, dito siya sa quarantine na lang gidiriktado amo sina. Okay, gano'n na tabo, nagisugat di sa salakyan sang LCO, sang Mamayla na Sumray. Sugat di sa kag ipis diretsos balay, diretso na sa quarantine facility. Kita mo lang na. Oo, subo, Sumray, subong ang quarantine facility, kay dutay na lang sa mga nagkalabilin. Pila na lang kabilog. Subo, malin, ato, basta ko nagaysahan nun, lamlan di sa. Okay, ang quarantine facility, dara sa may silay, ang silay healing center ba? Ang Cadiz sa healing center, 0 na subong. Why na nabilin nga COVID-19 patient? Why na gid? Ay man sa Mambukal Aksyon na Bray, nga ating Mambukal nagligad nga December 1 gin patigayon ang pagbukas. So mga Aksyon Bray, pwede na sulod ang local tourist. Basta pabuking anay, hindi ka pwede ka diretso dito. Yes. Pabuking ka muna dito sa may ilaga talatapan sa bahin sa Provincial Capital Lagoon and Park. Ari si Atty. Diaz angot sa fake nga RT-PCR test, negative result. A blotter has been issued by our reporting officer. I have already seen a copy and forwarded it to the legal office for appropriate legal action. Presently, the violator is in quarantine in Himamaylan City, and that he will undergo 14-day quarantine period. Within from 5 days from his arrival, he will be swabbed and at his own expense. No? This is in accordance with the executive order issued by our Governor Eugenio Lacson. Ang RT-PCR hindi genuine. I have no idea kung OFW, but he arrived from Manila kahapon. So ang blotter is already issued. Okay, sa report sa police. Especially kung sila ang nag-approve sa SPAS, ang LGU tamong may responsibility nga mag-quarantine sang aton nga traveler kag magbantay until the quarantine is completed. Si Atty. Diaz, ginsingit ko man kay napamangkot kay Diaz kung bala may signal na siya nga nabaton halin sa Bureau of Quarantine dito sa Metro Manila. Ako sa itong pito nga halin sa Pungsod South Africa, nga ang ila sa destinasyon dala sa Negros Occidental. Abal na Diaz, so ayo pa so far, tuptup subong. Amo to man din, man siyang ginapangita or way pagidjalabot? Ay naguruya ang inang way malocate. May ara man pito nga ginapangita man subong mo mga fake tanan nga mga information hinatag nila sa sa Pilipinas. Pito man to sila Sumbroy. Nga destinasyon nila Negros Occidental. Kaya tapos nila itong quarantine for 10 days mo. Kaya nagapoto sila dari sa Metro Manila nagligad lang itong mga sinima na Aksyon na variety way pa matapos ang 14 days. So, okay. Tapos kita kag hibaloon nagsumbray kon paladiin nga lugar diri sa Negros Occidental ang ila sa nga destinasyon. Ato galing I'm sorry Aksyon Mar, itong tatlo to bla nagligad to nga mga consultant halin sa South Africa to bla. Sa kwanto sila gali no sa mga bioenergy to sila gali no? Bioenergy to ila sa nga trabahoan consultant ang sumbray kay may ara sila sang tagsa gin-assignan mo nga lugar. Calatrava dinto Carlota. Manapla? Manapla. Ti may mga bayo na datanan, no? Energy, supray na tapos ang bioenergy, power farm. Dari sa Negros Occidental. Singit ko lang gid mo nga nga additional bonus. Apal ni Gov, tayo na lang ang Lunes. Lunes sa 13, ano? Sa 13 Aksyon na Bray. 13 kaya mo na ika-62 nga kaadlawan mo. 62-year-old na si Governor Bong Lacson sa mabot nga Lunes Aksyon na Bray. Himo niyang anunsyo saya sining pamulong-pulong kon message nga ipabati dungan or right after sang lights on Christmas lights on ceremony. Pasalingon pasigahon ng mga suga dira sa building sa Capitol, kag pasigahon man ng mga Christmas lights dira sa mga kahoy sa Provincial Capital Lagoon. Pero tipla to sobra 40 mil kuno to sobra. Basta kay ambal ni Gov subo man ko nubo. Dapat dako ambalya. Damo di ba ga base na sa mga awards sa probinsya Aksyon Mar?
Amo na sa ang ginatawag IPs, Performance Enhancement Incentives, ang CNA, Collective Negotiation Agreement Incentive. Wow. Yes, amo na sa sobray. Ang gimbasihan sa ang mga awards man nga nabaton sa ato sa nga provincial government. Di basta mo na, hindi magnubo sa forte. Basta bisan 40 mil siya na. Basta may nagnubo sa 40 mil Oo, pero abot ko to, the info nga na-receive ko hindi na official. Pasalaga na mo gamuno sa akon, mga isip-isip ko, mga ano, katao ko ro. Nabuno sa akon nga sila nila, 60 ko no. Oh, grabe, bapurti, no? Official nga announcement, lights on mo, kinalan, hula pa nagsumbray magdulom. Kay lain lang taon sang suga kon sa nagpay, i-on mo na. Kitaon ang disenyo. Dapat dulom-dulom na, tiambal ni Gov, mag-alas 6, okay na. Alas 6 sa Lunes, sa binsahin niya, dara na i-announce kung pilang kantidad nga patunon, additional bonus sa mga government workers dara sa Capitol, kag pati sila hindi lang nagsumbray empleyado sa Kapitolyo, kundi provincial officials, lakip na sila nga magabaton. Unofficial ng 60,000, unofficial na ba si magsugid na kamuda, ha? Amo nang kuno-kuno sa kalabanan. Amo na, wala to na lang, amo na ni Gov. Lang di ka mo mag-anobla, ulat lang. Babatian nyo gana. Gina-invitar ka din ni Gov. Ang mga government employees na sa Capitol, katambong sila sa lights on. Para hindi sila maulihi sa balita kung i-announce siya na social distancing lang ka mo to, kag mamati. Gina, iban, di na na maglantaw sa lights on mo, mahulat na sa announcement na mo. Gani, sa ulihi, kung porosyon ang i-announce ko ni Gov na. Ikaw mo na yung magpuli. Purti, no? Tamaran 3 mil ang empleyado na. Grabe. Mga banwa kag syudad, may ara man na sa ilaman to, kung depende. Depende ang sumray na sa budget sang banwa or sudad. Ang palantayan is Victoria City, Udo ka muna pirming lagko na, no? Permay, nagligad ka mga tinuig, pati ka to, 80. Dumduman ko na. Panalabot, kasi kung maglain pa ulo ni Duterte, maglain ulo. Kasi kung magmayo ulo ni Duterte, maambal sa may Duterte bonus. May aran mo, mga Gloria bonus ang ligad, Gloria, may Noy bonus, may mo na di palantayan, panaksyon na, Bray. Ginabantayan ko mga Bacolod, di ganyo, di ba, bago ulang sa gintanghal nga best, city, friendship city to, business friendly city. Tiba sino na ako man ni Bacolod, Aksyon Mar, no? Dakong posibilidad na, kay eleksyon. Diba? Correct. Nagdagis sa mga banwa o sunod subong, natamo sa nga papili, mayor. Diyos pa na, mayo man na sa mga residente nila Aksyon, no, Bryan? Sige. Ang Aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na malog sa Rivoya, mga ka-Aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa Amon, balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ang balita ng Aksyon Marlon Hinovia, dulong sa aton sa D3 Barrio, dugang proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Firing Line. Congratulations sa mga empleyado sa city o provincial government, mga kaksyon. More or less 60,000 pesos, pero hindi pa na sigurado mga marites pa na nga balita kutso. Pero kabalo naman kita sa probinsya nga bongga na diya pirmi. Action Firing Line. Sige, no? Ang mga nagapauli sa aton di mga travelers, abi hindi na kamo magsagi ka himo-himo sa mga piki dira nga mga RT-PCR test abi Kaya nga pag-abot diri kag kumadakpan kamo mas malugawan pagid kamo iya. Action Firing Line. Kung way kamo pambayad sang paswab da ko din kamo halin nga lugar, diri sa probinsya libre ina basta hindi ka violator, libreng swabbing diri. Na kag kung nag-positive ka gid man, kundi malipay kapag nga diri mismo na balaan para hindi ka makapanglaton sa pamilya mo. Action Firing Line. Dibla kay kon pabayaan ka lang karon puli sa pamilya mo to. Kag palayo lang nag-positive ka gidya. Kag sagi ka na mo kasyada da sa inyo komunidad. Kag nagpanglaton ka. Ikaw ang rason. Kundi dako pagid nga problema, may ginhalitan kay mo iya. Action Firing Line. Ni ehemplo ini sa taga Himamaylan. Kay kung nagpasatuhog ka na lang to sang ilong mo, kung din kahalin nga origin, kag nabalaan mo nga negative, kagid puli di subong tani upod mo ng pamilya mo. Action Firing Line. Kaya muna, isa pati, violation.
public falsification of public documents, mga kaksyon. Dako nga kaso ina. Tinuntuhan mo yung dokumentos gobyerno. Aksyon firing line. Ay sus ko, kabudlay nga sitwasyon maginamo sa biliwatan nyo na batasan nyo. Aksyon firing line. Sige, pagbalik ta karon dugay-dugay, iplastar ko ni sa inyong balita, mga kaksyon, sa nagluntad sa Silay. Nga pagpangluthang sa isa ka negosyante nga nagadrive sa iya sini nga kanter, patay giniyo. Aksyon firing line. Kag ining sapuman sa isa ka tawo nga may madamo sang tato, halos na butang lawas siya sang tato nga ini dito sa ilog. Ano ginang istorya sang kabuhi ya siniman? Aksyon firing line. Karon pagbalik ta dugay-dugay, i-plaster ta sa inyo isa. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Aksyon na Philippine Standard Time, la 7:49. May gabi lang sa mga utod ta si New Lens, thank you gid. Si Baby Gregorio, nagamonitor man sa DSB Poblasyon. Milili Uligo, tamiyaw lang sa Merry Christmas kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dayilagdon, and Noel Amar, lakip na si Alex Montesa. Florencia Villacampa Araman, maldita ako. Hi po Sir Bryan, watching here from Hong Kong. Idilaos with Nanay Isabel sa Victorias, si Montintal or Motintal sa kinabuhi nimo. Grabe pangalan da. Good evening, Sir Bryan, Morden. Monitor lang ko di sa Makati City. Tamiyaw ko lang da sa Barangay Carolan, Kabankalan City, Family Sabrin. Bao, ti may gabi da sa inyo tanan. Si George or Georgia, Gargasiran sang Singkang Airport. Yaraman si Ma'am si Susan Rojo. Maing gabi watching from Saudi, kabay mahatagan aksyon ang akon reklamo nga ginpadala sa inyo. Diin to ma'am, doon ko kabasa ha, pwede mo ba i-send sa akon? Si Christine Minies Villalubos, araman si Athea Kim Iriman, Milili Uligo, si Laina Aksyon Bryan, si Rodolfo Agudon, sa Loni Street, sila City, kilala ko na. Jacqueline Marinho, araman sa Maynila, Balot Tondo. Ana Sinoro, nagamonitor man, si Louis Alda Sr. sang Herbias Tres. Thank you, Gid. Villamonte, ina. Cansoling Valientes Hernandez, nagamonitor man. Si Omar Abdullah, silay siri ang gintiro kagina sang aga. I'm sorry, silay, hindi talisay. Sorry. Pasensya lang, sir, no? Gina Castillo, Araman. Stephen Magbanwa. Good evening, Sumbray, Sineco pa. Di gani ka ilis dayon sang utod nga puste. Balo na kung ano sabat nila, himuan na nila anay report amo na sabat nila Sumbray. No pa. Doon sa mga sabat sa akon ganit tawag ko. Bot anong ginapalalago nila ni? Nga aho nga pangilay sang kilat nga ka brown out iyang Sineco. Sa pagkadugay na nga negosyo pero duay gid nga upgrade sang ilang mga kwanda, ila kagamitan. Fernandez L. Eric nagamonitor man. Araman si Paul Spat III, Milili Oligo, Correction of Sumbray, Fuldo. Sige. Agudon, gali angalan ni Rodolfo Agudon. Si Charlene Arnaiz, Araman, Vincent Dominic Sinube, Samulde. Latest news, palpak ang Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna at AstraZeneca. US kag UK cases are all going up and up. Most of them are fully vaccinated, not good. Gabi, no? Ana Sinoro, may gabi. Joby Monares, si Inday Blazar, mana. Rochelle Fulgencia, Susana. Evening, Sumbray. Gamonitor lang kami dito sa Barangay Pandanon, DSB. Pakigreet lang, happy birthday sa bana ko, Barayuga Ray. Merly Gonzaga, Aksyon Bray. Monitor lang kami sa imo program, Firing Line. God bless. Ana Sinoro, naga-monitor. Home Lumina. Imbong Jocampo, Barayuga, okay, nabasa na. Si Maris Villapana. Evening, sir, monitor lang ko diri sa Maglunoda, Barangay Quezon, San Carlos City. Salamat, Gid. Thank you, Gid. Jenilyn Banduha, Araman. Thank you, Gid. Sa Quezon City. Angela Gayondato Castillo.
Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Julie Melitado Patrimonio, Araman. Sinal Newlands, hi Sir Aksyon Bryan, maayong gabi. Yes, definitely I will support whoever presidential candidate that will be pursuing to bring back death penalty on any heinous crimes. Damo na anad ang heinous crime. Kay gakapriso man lang sila kag kon may kwarta gakagwa pa sa prisuhan, sir, no? Kabay akon kandidato rini sa plans nila. Thank you, sir. Keep safe. Kabay pa. Joanny Mahipos Araman sa Siboy, sa Cebu City. Labangon. Salamat, kit. Na? Vida Abaw, thank you, kit. Kurt Nathaniel de la Torre, Hacienda Pagulayan, Central Maaw, Bago. Si Ma'am si Susana Rojo, sir, good evening, tani maaksyonan. Okay, nabasa ko na kayo na. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala nakatutok man. Jerry Limaco, thank you, gid. Sa Barangay Felisa, Tutong, na Bangga Tutok. Sa Bangga Tutong, Felisa, aksyon lang malakas. Wow, thank you, gid. Doga sinigabong, gid kamuda, no? Smigol Bagens, may gabi sumbray, hay lang da gali kay Mamang Ana. Ay, parte, siga. Star Mio, Leia Younger Esquivel, Araman sa Talisay. Mila Paternal, thank you, gid. Salamat, gid, ha? Si Ronald Vicera, Aksyon Bryan, monitor lang ko di San Agustin, Romblon. Greet ko lang asawa ko nga si Juliet dira sa may East Homes 2. Salamat, gid. Nora Rain, in every rule, there's always an exemption. Himuon sa mga abandon, ang ila gusto, himuon man sang Ginoo kung ano ang iya gusto. Naga. Aha. Bing sa nagamonitor man, greet lang kuno bata iya si Christian Villanueva. Nora Rend, hukom na ang hukom sang mga hukom nga tao subong mga abandon. Okay, sige. Balikan ko karon ang iba na, no? Di ko maghalinda kay pagbaliktad dalag ko pangabalita nga aton ginapreparar sa sini nga mga tinyon. Las 7:55. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag
Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang Endorso man naton sa inyo dugang pa ining My TC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Ining si My TC makaksyon na Do not just throw away questions and statements. kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Sige, antes tara sa daon ng mga balita ta makaksyon. Mayong gabi lang sa kay 8215. Good evening, Sombray. Hindi lang kami magbuto kon sin oman si Lenny kami. Si Ma'am Lenny kuno ila di laban-laban gid. Baw. Aksyon na Bryan, good evening. Ang kapitan sang Isabela Barangay Kansalungon nang hatag na nagtag ang province sang tag 3,000 ang imalang pamilya gin pili imbes nga ang pumuluyo sang Kansalungon ano ang panagtagan halin sa kay 8682 nga aman basi hindi ka mo benepisyaryo ano man nga sitwasyon manabi patas-patasa man nabi pagpanagtag. Action Firing Line. Action Bryan, good evening. Kadako ka pundo sang LGU. Ang ihatag nila nga Christmas bonus gamay lang. Din makadto ang iban nga pundo eleksyon na next year. Madumdum sila sang LGU employee nga butuhon nan. Action Firing Line. Sa iban nga mga LGU ka mga lagko man mo, no? Ka mga lagko man. May mga LGUs nga daw kuan ginay posipusan man ang nilaman. Action Firing Line. Evening Action Bryan, ang taga Sineco, mga inutil kag taguytoy na. Paririho sang Basiwa, PLDT, Globe, Lawlaw, serbisyo dasig pamanukot kag mangutod. Di mo ni gani. Subong nga gabi, naga-try kita ka makakontak sa Sineco. Duha ka dalag ko ang mga officials sang Sineco gina-contact na gina-off ang aton tawag. Action Firing Line. Nag-text naman kita para lang gid nga mangkot kita sa ila. Kay nga aton nga tuyo man lang diri. Nga ini maintuan ang mga utod na kung may ara gid man sa mga peke nga mga kuani nga mga payment center diri sa aton. Negosyo na mo. Ti galing kay hindi sila malabot ho. Action Firing Line. Sige lang pabasan ta na kay basi subong basi busy pa sila nagapanihapon or naga-relax sa kitigulo gabi na. Pero titani kung serbisyo publiko sa radyo malan yan, no? Bing 5 ka minutos nga explicar sa publiko, abi? Action Firing Line. Oo, basta iban na vlog kalautdan nga nagabayad naman kamo sa mga center, no? Gali kay way gina-remit kay fake galito or fake rather nga remittance or payment center. Action Firing Line. Pero diri kita makaksyon sa isa ka shooting incident nga nagluntad kay nasang aga. Dira iya sa may area sang Silay, no? Area sang Silay mga kaksyon. Sa diin ang biktima diri isa ka negosyante sang prutas. Action Firing Line. Isa ka negosyante sang prutas nga ginkilala sa kay Leopoldo Agudon, 52 anyos ini, no? Taga Barangay 1 sa amuman nga syudad. Action Firing Line. Sunod dire kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitati makaksyon ang hepe sang Silay PNP. Ining si Agudon naga-drive sang iya sini nga kanter kaina dira sa iya nga property man. Nagapaatras ini siya sang pinalapitan sang suspitsado
kag pinusangan sa makaapat gid ka bisis. Action firing line. Kag ang igo niya siniti sa lawas niya gid tanan-tanan ni. In fact, ang kanter nga ginamaniho niya sini nadagdag pa ang buli sa gutter sa kulokalog-kalog na nga porsyon sang semento sang dalan. Kay ti once nga naigo kana bisan pilas ka lang ganida sang kutsilyo kagamay gabatsyag ka ano payhan nga 4 ka bala iyang lumusot sa lawas mo. Action firing line. So nadulaan sa sang kontrol kag umatras ining nasambit nga kanter didto iya sa kilid. So karon mga kaaksyon, anyways nagluntad ining insidente dira sa may Porokloni, Barangay Mambulak, syudad sang Silay, mga alas 10 kaina, mga kaaksyon. Action firing line. Suno padre kay Pitate, gindala pa hingagaw sa ospital ining si Agudon pero bangod sang iya sining patal nga mga kapilasan ati gindeklara nga din on arrival, no? Ining biktima. Now, naka-recover ang kapolisan dito sa crime scene mismo. Sang suno kay Pitate, diri daw 3 ka balines ini, kag 1 ka basiyo sang kalibre 45. Action firing line. Kung ano man mag-aksyon nga mga motibo, subong way pagidang polis nakamensyon. Although nga kay nako pa ning interview sini nga hapon, may mga hot pursuit operation nga ginapatigayon kay na. Ang pamilya way pa na istorya sang police as of this afternoon, no? Ti basi subong nga gabi ti ara pa sa state of shock kibot sila. Pamilya nila pinatay nga naga-drive sang kanter. Action firing line. Ang mga anggulo hindi pa mapalayag sang kapulisan. Ginausisa pa nila subong kung ano gid ang pinakadalom sini, no? Kay way man nakaagi pa record ining nasambit iyang biktima nga ini siya ang ginpahog abi or nakabaton text man lang personally abi nga may threat sa kabuhi niya or ano nga sitwasyon kag ano ang iya sini nga sala, mga kaaksyon. Action firing line. Ari ang porsyon sa interview naton kay Pitate. Action firing line. In the morning, no? Our station's radio operator received a radio call coming from a concerned citizen informing that a shooting incident transpired at Luni 1, Barangay Mambulak, Silay City. No? Ang biktima, mo sing kilala kay Leopoldo Agudon Ipaluma, 52 years old, married and a resident complying a Barangay 1, Silay City. Ang suspect na ito unidentified pa. Right after ma-receive sa ato na radio operator ang information, immediately our station's investigator and responding team proceeded to the reported scene of the incident. And as per initial investigation conducted, our investigators disclosed na ang biktima about to enter his property in that place, no? Na mag-drive siya. He was driving his canter truck, no? While maneuvering, nag-maneuver sa kalapatras, going into sa property. Dito sa ginaras ang suspect, kaga gintiro ang kakakitid, hitting on his left side of his body. Okay. After sa ito, iguan siya ang atras sa puso canter truck niya na malapit na lang dito sa gilid ng mga sa dalan. Then right after that, the suspect fled going to south direction. So sa subong sir, our investigator on case accepting report and conducting a thorough investigation for possible identification of the suspect. Sir, ang suspect nag-isahanon lang ni sir. Ano, sa may motorsiklo or nasa sistema? According to sir, isa lang siya. So nang na-recover na pieces of evidence sa crime scene, ng mga 4 cartridges
and one empty shell of 45 caliber pistol. Bali, And immediately naman, maging ang response ng atong CDRRI mo, araman sila tayo the victim immediately brought to the hospital, kasi sa notice lang doon ni provincial hospital, that was declared dead on arrival. Sir, ano ni sir ang victim? Negosyante ni siya. Sir, ang biktima may prostant siya. Okay. Sa drama sa Silay, sir? Sa Silay, yes. Silay man. Sir, prior ni sir, sini ang pamilya, sir, I don't know kung naka-istorya nyo na nakamuno, may mga pamahog na sa iya, threat. Actually, sir, we are still coordinating with the family. We understand that we are still on the shock. So, nagkanto ako ng investigator dito. And, naging sick lang ang availability kung daw medyo okay na makapag-hatag sila sa statement. Aksyon Firing Line. Amo naman ka-aksyon ang palayag sang polis dira sa syudad sang Silay. Mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Tibo si follow up tayo ni kung may mga anggulo, anong mga anggulo nga ginaasoy nila subong, anong motibo sini, no? Sang nasambit iyang biktima, mga ka-aksyon. Puwerte yan, no? Diri sa Kwan karon Pilipinas, diri sa Negros Occidental, Bacolod, ang mga tao di subong kung luyag nga tumbahon, anytime. Aksyon Firing Line. Anytime, pwede himuon sang mga ibang taman nga utod, no? Sa nambalta may ara kita korte, may ara kita barangay, nga pwede ta sila ireklamo kung ano man nga mga kaso abi, kag ipapatbatan sa korte, prisuhon kung nakasayop, hindi kay pamatbatan sang kaugalingon mo da nga armas lutang. Aksyon Firing Line. Sa ilog, dito sa ilog, kahapon, may ara sang isa ka nasapwan nga patay sa kanal maniganiyo, no? Sa kanal ini siya nasapwan. And tukiban sa pulis tong ang liog niya, pasensya lang sa nagapamati, ang liog niya may pilas pagi sa paggutrab gamit ang kutsilyo do inihaw siya nga manok. Aksyon Firing Line. Pagkatapos ang ulo niya may ara sang lagob, pilas nga lampos, mga ka-aksyon, no? Ang gingamit nga kutsilyo nabilin pa. Aksyon Firing Line. Suno dire sa kay Police Captain Tersley Castillo, ang hepe sang Ilog PNP. Nga ining biktima nga si John Carl Nakalvas, kung di ka magsala, no? Check ko lang yung sining complete name, mga kaksyon. Ginkilala mismo sa iya sining live-in partner matapos na batian ang balita, mga kaksyon, sining pagpatay sang nasambit nga biktima. Aksyon Firing Line. Dira na siya nakitaan sa Masinda San Ramon, Barangay Manalad, Banwa sang Ilog. Ang patay si Carl John Navalska, 25 anyos, taga-cruising Bag-o, Barangay San Jose, Banwa sang Binalbagan iniho. Aksyon Firing Line. Suno sa live-in partner niya, panaysayo niya sa pulis, nga iya sining ining biktima daw may ara ginman sang involvement sa illegal nga droga. Kag hindi naman permanente nga nagapuli sila to, nagasaylo-saylo. Aksyon Firing Line. Ang lawas niya nabuta sa tato, and according sa pulis, ining tato nga ini, may mga call signs. Ginapatihan nga kaagig priso ining biktima. Aksyon Firing Line. Tiway pa sila sukton subong, way man sa may itudlo kung sino ang mga taghimo. Sining nasambit nga krimen, mga ka-aksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Swerte yan sa Calatrava to, way pa to, padayon pang investigation. Sa tong tao man kinalasapuan man, aras to nga dalan, gahigdaon, kilids motor niya, way man kabuhi, may pila sa ulo man. Aksyon Firing Line. Swerte, no? Imbis na puwas-puwas, aksyonahin si COVID-19, nagbulos ang puwerte nga pinatsanay. Aksyon Firing Line. Ay, susko. Daway nagidya kahadlok ang tawo subong, no? Daway nagid kahadlok subong ang tawo, mga kaksyon, anytime, pwede magpamatay. Aksyon Firing Line. Atong si Almang, babae to tiniro sa Banago, nagligad ng gabi. Droga ang ginalantaw sa tosang kapulisan. Aksyon Firing Line. Puwerte. Anyway, sa pagbalik ta karon dugay-dugay, mga kaksyon, dugangan ta nga ton sini nga mga balita.
Dumduman nyo tong gindakop sa nagligan nga adlaw sa Bago nga nag-aligar nga ini siya ginkastigo sang pulis sa Bago. Action firing line. Why ko to na-replay sa nagligan nga gabi kay ini ka kwan man mo kay interesante man nga balita mo. Kay basi hindi lang ni siya blang biktima sang police brutality bla. Basi damo pa o galing way lang nagpanugid. Action firing line. Pero karon pagbalik ta i-replay ta gid may aksyon sa aton sini nga pagpangalagad, no? Pero at least mabatian pagida sa aton sini nga makauturan dira nga ti kon dakpon lang. Action firing line. Kini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang DTX 500 Cup. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account. Okay, si Alyeg Faith, sir, tani hatagan man bulig ang bata ni Susan Rojo na ginpahog sang HR Department sa Banwa sang binalbagan sa loob mismo ng munisipyo sang Banwa, sir. Tulungan mo po anak niya. Salamat in advance. God bless po. Patsata sa akon, ma'am. Patsata sa akon kay para ma-interview ta siya kay way ta kabalo sang iya sining kaso, no? Maistorya ta si anay. Si R. Virginio Onbtb. Aha. Good evening, Sumbray. Live watching from Alangilan. Salamat, good sir. Ano? Thank you, good. Madam Veronica Santillan Manukan, Araman. Si Naisel Pabol. Palihog tamyaw, pamilya ko sa Kabankalan. Pabol, kag Morales, always pamati sa inyo program. Salamat, good. Si Nerwin Sakmar, araman si Kativer, Melanie Calvas, okay, si Ma'am Jinky Day Lagdon, nag-greet siya lang Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Raymar Suato Imperial, Alma Oligo, na all family sa Barangay Pandanon. Sige. Pagbalik ko, balikan ko tong priso nga alleged nga ginkastigo sang pulis kag ginapilit siya nga paakuon nga iya tong drugs nga ginsulod sa iya sini nga bulsa suno sa iya, na? Las 8:25.
Aksyon Radio. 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 Si Felice Benzula naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad, walang iwanan porti man nga ngalan iya no. Walang iwanan, ginpahog siya sir sang mag-ululutod nga gaobra sa munisipyo sa Binalbagan nga patsyon siya mismo dira sa opisina sang HR department. Okay. Okay amo ning ginakuan, sige. Ginaistorya ko na siya actually subong no. Sige, dali gid lang ano. Aksyon an, pwede mo ko mabuligan aksyon an. I'm sorry gid, no. Base mabuligan mo ko dia, no. Sige. Sige, standby asabong. Sige, si aksyon diyan gali anay, dali gid lang ha. Mga ka-aksyon kay may ara sang report ang aton sa patrol.
Hindi kami ari kita sa isa ka reklamo din nga ginaatubang subong, ginaplastar ko patanan-tanan, ano? Para maplastar tagid, no? Para maplastar tagid. Unahon ko na yung patrol, ligid lang. Aksyon Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patrol, aksyon dyan, ngayong gabi. Isa ka aksidente action bray ang nagdutad sinig ng mga gabi diri sa area sa Dalan Araneta National Highway ni diri sa may Bangkaaning Barangay Panokoy sulad sa Bacolod. Involved sining vehicular accident kung aksidente sa dalanon iring isa ka pribado nga salakyan, no? Kung hindi ko magsala isa ini siya ka Subaru action bray. Kag ining isa ka 10-wheeler nga truck nga kargado sa mga semento. Ang inisang natong report nga namaton doon nawadaan sa Poreno ining tracking amo na rason kung agin na dos siya ining isa ka Subaru nga MUV inisa wasak ining uluhan nga portion sa ining salakyan action braya. Kung makita naton may mga damages pag diri sa may mga dalanon kami nagkarawigit diri nga mga gamit o kung abi ang ining mga semento sa dalanon. No ano tabok ina nga ano tabo kayo na dire? Super may ano na sir, may aksidente na tayo nga nauna, motor ang Toyota Vios nga dira. Kang ginakiter da ang mga pasyente, nagtabok ini siya diba siguro nagalin sa ano Palapala. Okay. Pagtabok kita, may salakyan to nga na wadan trino sir. Naglapaw sa gato na gano siya, nagrampa sa inyo. Abot silingon, nalin sa sigto sa may downtown ang tracking. Sa sigat ko siguro nagalin. May kargado sa nga semento. Tapos, nawadaan sa odas sa gat. Nawadaan sa prino, guro sir. Tiyan mo na nga ginrampay na lang dahil parang at least hindi na diniga madala. Kaya kung sorry sa out, damo na di damo di ma-damage siya. Okay. Tiyan mo na nga nag-dritso sa dito. Bot silingon, alin dagin sakay ng Central Island? Central Island, sakay na. Tapos timing, alin ito nga ang gapaliko na siya. Amo na nga ulog ito. Ulihilan niya. Ulihilan gili. Ang duwa ka motor, amo to? Ang motor kagang Dios to nga dito. Okay. Balik ka mo nag-una, nag-respond gili. Manong ikaw yung kapaliko ka, no? Oo, maliko. Tami ko doon, makross ko kami. Gagayad na sa amon mo, ginapago kami. Paggo namin, may isang CRB kasi nanay kami. Pinauna akong CRB kasi maupod kami. Tapos nakita ko ang truck nga naging ng gutter, ginlumpat niyang gutter. Ang ginawa ko naman, natundo ako, ginawat ko na lang siya kung maabanti siya o kung hindi siya takagto. Okay. Mana ako matras, kung mag-atras ako, labot na mayapo, ang ulo ko na lang nalabot. Kaya kung gindiritso ko, tapakang kita tanan. Lawas kita rin. Lawas kita rin, Pero kita nyo nung dasig na ang lakat sa tracking? Dasig na ginumpat ng gutter mo. Ginumpat ng gutter. Nakita ko siya nga ginumpat ng gutter. Timalagan ang CRB, nakalampuwas na. Kasi kami naman, kung idiretso ko, matapakan kami. Kagini mo, kung nagpundo na lang ako, ginulat ko na lang siya kung anong posisyon niya. Halin ka mo dito sa may aning? Oo, halin kami sa aning sulod. Damo ka mo daan pa sa aero pag ina, no? Oo. May lang kinilo kay Wala, ano lang nagsunod to sa CRB? Wala, kaya kung nasunod to sa CRB, matapakan kami tanan. Ubos kami. Kaya nga kargado sa kasiminto mo. Gani. Kargado sa kasiminto, dasig-dagan niya. Okay, pero wala sa sugatan na iba, wala din may nagkakadulong? Wala na kami lang. Okay, na-clear na kaya ginapago mo, may ara nga may nagabantay nga. Kasi may nari na nga na aksidente na. Kamo na nga ginapago na kami. Siya nabuwag ang sa preno at sa puntasan mo kung gindiretso niya, talan din nga nagapulundo sa tubang niya, ubos kita nan. Wow, grabe. Pipili yun na lang nga maglumpat sa gutter kasi tawhay diyo. Okay. Ano ka nga alam mo, no? Aray, Rabilgisa. Nga pulisa? Rabilgisa. Okay. Tagating ka mo, no? Baro, nga mo ni ang nabungguan, no? Ginapakita ko direct ato na sa unhalo dayo na ang ginkartoan sining tracking. Pero may mga injuries na action dyan? May mga pilas diri ining sakay, ang mga senior citizen nga may mga pilas sa ulo. Kay nabungguan giro bala. Sa isang impact action bray, nagbunggong ulo nila sa sulod ng salakyan. And then may ari pagkikadaan nga may vehicular accident nga Toyota Vios kagang motorsiklo ginabulong diri sa sulod sang ambulance. Doa di ambulance ning iyak sulod sang Bacolod kag ning iyak Bureau of Protection Panokoy
nga nag-responde diri sa area, no? Pero diri ang sitwasyon do clear the distraction, Bray. Mga minor injuries na diri nga naangko, no? Sining So meaning mga pila ka salakyan involved ni tanan, mga apat gid. Apat gid Aksyon, Bray. Apat. Rigyo, abo ang inigiling ang truck nito bunggo man sa poste sa ulunahan. Kung sino nga yung tanan-tanan na damo, gigli ka la pugday da. Ay, Pati yung emergency responder. Na ano nga sitwasyon naman? Kung gindiretso yabing dalan, Aksyon, Bray. Pati ang ambulance, guro, kag ang duwa ka ambulance, dire ka naman emergency responder. Nagkarawasak, kini guro ka madala. Sa iya, kiti, gutok, puno, dani yang nga karga, gali, Bugat-bugat siya daan? Oo, mga semento ini. Ang distansya, sini kung nakita ko na kung estimate mga most likely mga 200 meters ang ginadalagan pa, no? Wow. Sining salakyan from Bangaaning, ari na kami lapit diri tunga-tunga na sang barangay road, no? Pasulod sa Kabog, kag sang Bangaaning Aksyon na Bryan. Mo mo ni oras damo pa nagabalantay da ang mga tao mo? Pero tikra mo pa di tao, ganit kami mga pasero, gabantay series, kaya diri ning ang bus stop. Sa area Aksyon na Bryan, no? Matabok pa rin, no? Okay. Ari diyo, puno ni tuod. Ano ni nga 060409 ang plate number, no? Sining tracking, man ko dilis driver, kuno yung driver. Ari din Basi ara da siya? may gabi, ito yung driver, no? Ano tabok kina, Tapos pagkadako. Lost break mo lang, sir? Lost break? Oo. Iwad ang preno? Siyempre mo, itangin ang preno, lost break mo. Hindi nga mo, Alin? Balik na break support. Dapat di mo makadto. Aksyon Sa dyan? Yes, sa Sulay? Korte man siya sumabat, no? Gani. Hindi ka mo makadto? Binalbagan payaw? Payaw sa binalbagan? Oo. Pero imo ni permi kinadala mo? Oo, sir. Bali nag-extra lang ko hindi na ako unit mo. Bali nag-extra ko, okay man ang preno sa niya pagtalo ko, tapos din na ka-diferensya, pero kayo ko man na yun. Hindi nga okay na mo na na-consider na kumabiyahe. Wala, consider ka na lang mabiyahe ka na lang. Okay naman ka. Karon pagkataon na ako na kondire, nakita ko dira may gaigpat nga blinker ka kuan sa patrol do, bro. Ambulance? Ambulance. Oo, nagtapak ko preno umawid, nagngagaw ko tinsger. Nagambang ako mangugar, nagamak ko law. Singko, why lang ko ano siya, singko kay bati umawid pa. Kung sumulod akong gear, why na gid, singko tol, why na preno ta. Jambal sa akon. Nyadrito na to, piyak na lang tag, counterflow Kaya amo tong auto, gidimang ko, why sa namati, yung nag-victa ko sa medyo amo na amo tong gilapak sa panguna. Pero na full brake lang sa, nakita yung truck nga gapakadto, why sa malabot. But sir, itong ang bot ko sir, ang truck, ang auto po ito naglusot ng ulo, Or nalang-alang ka na kidya nga nagdiretso na lang bisa. Kaya halimbawa, sa iya na sa lugar, amo na sa 3 lanes. Ito sa iya lugar, ito magina sa mo. Nag-high ko sang suga ko, kaso ka nabalapag sa mo na Kaya mo na sa nalapos sa pangunaya. Hindi kayo, ambal ito kinanong may nagkakli na sa ilabi May nagagiya na sa ila, amo ito nga nag-iyo sila. Amo sir, wala labot ito ko ng motor. Labot ito, wala man din sa sir. May motor pag inilabot, sir? Kung mareklamo sa ito, padala na lang sa pangunaya. Di ko simhot siya Aksyon dyan, be? Oo. Nong? Pag direkto, di paano nagpreno, nagpundo man din sila kaya? Way sa nagpundo yun, no? Way sa nagpundo, pero nagbahar lang sa kumo sa hinay na lang, di sa gaig ko sa yung, Siyempre yan, dalan. Arablaw? Island, Amo to nagbahar sa, tapos lumpat yun, kaya kung di ko paglumpat, marik kami daw. Doon, marki, may nagtawag siya. Amo to helper, Alangan man kay ang auto, toya dalan, iya, nag-agaw ka despiak. Pero, oo. Sige, up doon sa neka... Siya lang, ano to, siya lang nagkayo-kayo sang preno niya? Ang bodo gani kay ina ko, no? Siya lang nagkayo kayo paprino, desideran niya ng dalon. Pero doon kaya posible man guro nga malakat ka nga hindi kondisyon imong salakyan, no? Ang kargay pa daan sa pagkabugat, sina, nano klase driver, basi duwa pala ni kasi mana ka drive. Ang bodyguard bla kay makotwan ang bodyguard kun dinis lalin nga duwa kay tito ka kun wala nakagat ang preno nga pundo di sa unan way man may ginbungguan, no? Way man sa nagbunggo na sa kambyada niya basi gin loger ina pigipiyo ko.
Posible aksyon na Bray. Pero ang iya to kay na daw mga kalayo sang distansya no sang ginlakat kung nagtaklad sa dito sa may Center Island. So sa mga tinion ining mga nagkarawas diri nga mga semento mga ini kasako at iguan ni daw pay God kay distracting kid man sa dalanon aksyon na Bryan no. Check na ba ang latest medical bulletin kay hindi na nagliapat ka maslakyan diri may mga involved sa aksidente pero duwa kasi pradong aksidente ni siya ang sabahin suning truck aksyon Bryan may naulamay pag inikuro nga tricycle o motorsiklo no. Ang bagal ni Sir Rolyado ang traffic investigators ng Station 8 think why man day ang motorsiklo subong manang tingwa nilang mapangita no base amo to may sakay nga naka-problema gid bla. Yes no amo tong ila may mga plaster na sa ulo diri ang may mga sakay sa motor sa sang auto no ining MUV action na Bryan subong ang gabi nagkarawasak kay ining mga kristal sa may windshield dampis sa salakyan may wala itong aksidente sa piyak. Grabing auto gali niyo masakwasak ganing ulo is ni gali. Oo. Sa pagkamahal pa ning klase auto dan. Subaru ni bi? Subaru dana. Aksyon Bryan no. Sige anyway tikaron i-check ko sa may traffic investigator kasi Rolyado kung ano naman disposition ni kay subong mga tinion ginaakwat nila kag ginapang pahigad no gibo sa Center Island ining semento hindi ka man di magsiling at dulom ade kay may mga suga man dito sa area, may Center Island, sa Center Island, may mga poste man sang suga. So most likely hilmonon kikitaon ganing dalanon aksyon na Bryan no. Kasanag na aksyon diyan Plus pagin niya kadamo sa lakyan naglinabay subong sanag pagin ang lugar da. Yes, amo na gani sanag dito sa area no. Check tabi ang pulis ang investigasyon nila diri para ton may bulaki tuturo ka ano na pangalan ining driver sang truck aksyon na Bryan no. So most likely patawag ni sila diri sang station number 8 kung ano ning matabo sa ila diri. Sir wala pa. Okay. Sige. Okay. Sige aksyon Bryan no. Do lang alam pag ang traffic investigator kay nausisa din nila tanan ang mga available details at sining aksidente. Importante nga isang mga fatality action diyan ano. Importante. Kamay lang gid ano natabo sila. Bali, yung tagaan ni sila dalan sang tanod ka kami aksidente nga natabo. Yo. Isuwapin lang ang truck. Kung sundod niya ni tanan yung dalan, damo-damo gid sa Mandalasa. Okay. So ang hindi sa jaka do medyo lo nawan dio nagkuha di sa dalan sa piyak. Nawadan sa Giliprino, timing man niya manuguan na yung Subaru. Okay. Pag-apply ka pila sa mga kapak rin, no? Wala din na, nagkagat, yung mo ito, iningagaw ito pa wala, kita mo itong truck na pahigat, ha? Okay, pero sir, dasig ba dagas sa truck na, sir? Medyo, siguro sa 30, 20. Pero kung din ka bugat ang dalayan, no? Kung din ka bugat ang karga, kay Lodi sa simento. So, nalabot yung Subaru. May motor pa ito na, sir? Nasa lapayang kalagay, nang ito damage, naglakat na lang siguro. Pero ang dry nga piyak accident, yan na tayo, sir? Sa piyak naman diya, aton niya nga sa Kabicol, aton na to siya sa outer lane, aton niya nga motor, gaya pa, ano to nga nabungguan yung pertahan sa may passenger side. Pertahan? Doon na sa kain, naman? Bunggo, di siya yan. Bunggo, okay. Ano to may mga injured? Ang dua lang, ang gangkas, yung driver sa motor. Sir, ano ko nga lang, ano ang driver sa truck, meron ka, sir? Driver sa truck, ari pa din. Okay. Ang iyang ID? License ya. Picture ako na lang yung license. Papel? Papel, sir? Papel. Sige lang. Anong pangalan niya naman? Moving pa to, no? Pag matapos ito, may... Okay. Ang ngalan niya lang, ang pangalan niya si certain Jules Aljon Kapilitan. Taga Cadiz. Taga Mabini, Cadiz. Sige. 1, 2, 3, 4 man ang driver, ano na? ID na? Oo, Aksyon, Bryan. 1, 2, 3, 4. Do, papel pa lang ni siya no?
taga-Cadiz yung driver sa truck. Mga gulong sa may payaw sa may banwas ang binalbagan Aksyon, Bryan. Ang pinaka-latest update, may kanasiling doha kang aksidente nga nagluntad sa isa ka lugar diri sa area sa dalan na Araneta, Mangga-aning Barangay Pahanukoy, Sudad sang Bacolod. Flash report gikan sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon Janti at kanagasiling sa totalan ni mga ka-aksyon sa rin kamay bahin sa Pinas. Labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Jan, flash report. Gikan dira sa aning mismo Pahanukoy diri siyudad sa Bacolod. Apat ka mga salakyan, more or less, involved sining nasambit iya nga aksidente pero duha ka separado ini. Aksyon Firing Line. Muna no manes toto yang ang karga mo damo-damo nga semento pagkatapos ang preno mo do hindi maghawid masyado nagbiyahe kagid. Aksyon Firing Line. Tapos may sabat pa to siya nga abi ko okay ng preno mo abi-abihon mo ng preno nga ang sugata mo sa dalanon da sa pagkadamo nga mga salakyan. Aksyon Firing Line. O sus ko ay gid halalong ni mga kauturan to ay gid naga ay nano nga sitwasyon man. Oo, pilang lagay ito mga 30. Di magano 30 kada medyo dulhugon pa na da mo sa may Pahanukoy da. Aksyon Firing Line. Sige, pag hinaigid mga kaksyon, las 8:54. Aksyon Firing Line. Tirahon ko na lang ni Action Hands kag kwan ko di magtapos para ulahinon mo lang da Action Hands. Aksyon Firing Line. Ginendorso to sa inyo ang Life Extension Vitamin D. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas. From Vic Patiri, naga-monitor si Lloyde Servando Araman, Carolina May Romo naga-monitor man, Leia Helia naga-monitor man sa aton sa nga pagpangalagad. Sige. Ining kaso ang reklamo ni Crishabla Torindon sa mga nagahulat, hindi pa naton gini matalakay ni Subong, no? Kay sinip Subong na niya gabi nagsulod diri sa aton mo, no? Sini isa ka estudyante nga allegedly pinahog nga patyon sunod sa iya sang isa ka persona. Aksyon Firing Line. Nga nagatrabaho sa gobyerno. Pabuwasan ta ni, istoryahon ta na yung tagreklamo, kayo iplastar ta rin tanan kag pasabton ta kung sino man yung concern, mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, oras ko kulabos na, no? Inis Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid kag nagaagda sa inyo sa pag-monitor karon sa Aksyon 9 Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Maghilibati kita buwasa, ang mamagyapon ng istasyon kag oras. Mga kaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Ang balitang ito Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,